Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is October 9, 2025, Huwebes nga adlaw. Grand Rosary Rally against corruption pati kayunon sa Sabado sa Bacolod City. Nadugangan na kadamuon sa building nga hindi safe sa Sipalay City. Anay kagawad ng 11 partner na kuhaan sa malapit sa 1 milyon ka pesos kabalo sa suspected shabu. E-trike driver ginapangita sang LTO. Kag sa Good Vibes, Indigenous Peoples Month celebration nagtakop na inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka e-trike driver sa Bacolod City ang ginapangita sa karon sang Land Transportation Office Region 6. Ginpost ang Land Transportation Office Region 6 ang ining video nga posted sa isa ka Facebook page nga nagatawag sa atensyon sa mga hindi kabalo mag-parking. Sa post, ginsiling sang LTO 6 nga Intelligence and Investigation Unit nga nagapangita ini sa bulig para makilala ang driver sang e-bike nga imbis magpungko sa motorsiklo. Sa sidecar siya nagapungko samtang ginadrive ang tricycle. Dugang pa sang LTO gikan sa isa ini ka violasyon kag isa ka kaso sang reckless driving. Kuha ang video sa Dalan Araneta sa Bacolod City. Nablag pa isa man ka motorcycle rider ang insuspend ang lisensya sa nag-ana Superman samtang nagadala sang motor sa Don Salvador Benedicto. Kung may kasubong sining nga video nga makitaan, mahimo lamang nga mag-send sa Facebook page sang LTO nga LTO 6 Digital para matawag gayon ang atensyon sang driver kag matagaan sang penalty. Sa number 9, libre na sa karon ang anti-rabies vaccine sa City Health Office sang Bacolod City. Ini ginanunsyo ni Mayor Greg Gasataya kasunod sa pagpirma niya sang Executive Order number 59. Sumugod subong, mahimo na makabaton sang libre nga anti-rabies vaccine ang mga pumuluyo nga nagakinahanglan sini sa City Health Office. Suno kay Dr. Carlo Ortega, ang Animal Bite Center Coordinator sa Bacolod City Health Office, limitado pa ang supply sa anti-rabies vaccine. Suno kay Ortega, nga base sa Executive Order number 59, prioridad sa karon ng mga senior citizen, indigent, kag may mga medical certification halin sa Department of Social Services and Development nga nagapamatuod nga kinahanglan gid man nila sang bulig. Ginpatag man ni Ortega nga pwede gihapon makabenepisyo ang iban nga pumuluyo basta makasunod sila sa standard sang DSSD lakip na diri ang pagpresentar sang Certificate of Indigency halin sa barangay. Ang passive naman niya, antibodies na siya mismo. So, sila na gina mismo ang gakontra sa virus. Pero, they're short-lived. So, instant may protection ka na. Pero ang downside siya na, it's only effective for 21 days. Amo na siya. Sa number 8, 2,000 ka mga atleta kag coaches gikan sa 35 tanan ka mga eskwelahan sa nagkalain-lain nga bahin sa pungso na ginapaabot sa University Games sini nga ulihi nga semana sa Oktubre sa Bacolod City. Ang probinsya sa Negros Occidental ang host para sa 26th Uni Games nga pagahiwaton sa October 24 to 30. Suno kay Roger Banzuela, ang presidente sa Uni Games, mayara sang siyam ka mga sporting events ang ginapaabot kag ini ang nagalakip sang athletics, badminton, basketball, beach kag indoor volleyball, futsal, football, table tennis kag taekwondo. Pila sa mga venues ang nagalakip sang Panaad Park and Stadium kag Silay City Gym. 1,770 ka mga atleta kag 279 ka mga coaches ang ginapaabot. Si Brother Rolly Dizon, nga presidente sa University of St. Lasal, ang nagsugod sa Uni Games ng 1996 upod si Banzuela nga nagaserbi nga sports coordinator sadto. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson nga isa man kala sa lista kag atleta ginbato sa probinsya ang pag-host matapos kag gintanyag ini. Nagapanawagan ng gobernador sa publiko nga suportahan ini. Parayon man siya nga nagahaylo sa mga pamatanon nga makigbahin sa sports. 1995 sang uli nga ginhiwat ang Uni Games sa Bacolod City. As of last night,
You have 1,770 athletes and 279 coaches, total of 2,049 events. Hopefully on the first year, this year, we will be able to attract a number of athletes. No? Originally, there were like 50 schools. I think 35 are already committed. That's quite a number already. And growing. Well, we will know in the next few days. But definitely sports tourism is one of our drivers, no, in our economy. Sa number 7, isa ka mangunguma ang nakuhaan sang shotgun sa Silay City. Nagpatuman sang search warrant angot sa illegal possession of firearms ang katapos sa Silay City PNP sa asyenda Hinalinan, barangay Gimbalaon sa Silay City kahapon nga adlaw. Ginakop ang subject sang warrant nga gikilala kay alias Tabing, 51 anyos kag isa ka mangunguma. Nakumpiskar sa kapulisan ng isa ka 12-gauge magazine fed shooter shotgun, isa ka magazine kag duha ka mga rounds sang mga bala. Sunod sa report, nag-apply sang search warrant ang kapulisan matapos makumpirma sang intelligence operatives pagi sa surveillance ang report nga ang mangunguma ang may hindi lisensyado nga pusil. Detained karon sa custodial facility sa Silay PNP ang subject. Sa number 6, isa ka lalaki nga nagpangbuno sa isa ka kagawad sa isa ka resort sa Kabangkalan City. Gintiro sang security guard. Isa ka lalaki ang nagbuno sa nag-responding nga kagawad ang natiruhan sang security guard sa sulod sang Highland Resort sa Barangay Urong, Kabangkalan City kaina sang aga. Nakaagom sang igo sang bala sa natuong abot ko ng 46 anyos nga lalaki samtang may mga buno naman sa likod kag kilid ang barangay kagawad. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Roberto Injape Jr. ang hepe sang Kabangkalan PNP. Nagapanglagas sang iya nga mga himata kag nagatuyo nga magpamuno ang suspect nga may bitbit nga ice pick. Nagrespondi ang kagawad apang siya ang nabunan. Nagbulig ang security guard kag natiruhan ang suspect. Suno ka Injape, ginaulat na lang nila nga makagwa sa ospital ang suspect kag ila ini-detain kag pasakaan sang kaso nga direct assault kag frustrated homicide. Ang security guard nga nagtiro ang mangin kabahin man sa patigayunan sang investigasyon. Suno ka Indiape. Base sa record sa kapulisan, isa ka drug personality ang suspect. Sa number 5, isa ka anay barangay kagawad kag iya live-in partner nakuhaan sa masobra sa 800,000 pesos kabalor sa suspected shabu sa isa ka buy-bust operation sa Banwa sang Pontevedra. Dakop ang anay kagawad kag live-in partner sini matapos ginaligar babaklan sa ginasuspetsuhan shabu sa Rizal Street, Barangay 2, Poblacion, Banwa sang Pontevedra, Negros Occidental kahapon. Ginkilala ang mga ginaresto nga sanday alias Chris, 50 anyos, residente sa Barangay 5 sa Kabangkalan City, kag alias Rufa, 36 anyos, residente sa Barangay Inclaro, Binalbagan. Ginsiling ni Police Captain Daryl Kahutan, hepe sa Pontevedra PNP, nagarenta sa apartment ang duha sa Pontevedra kag na-monitor sa kapulisan nga nagapakigbangin sila sa pagbaligya sa iligal nga droga. Nakuha sa katapos ang Pontevedra Police Station gikan sa duha ang 15 ka mga pakete sang suspected shabu nga nagabugat sang 120 grams kag may market value nga 816,000 pesos. Magluwa sa illegal nga droga, nakuha man sa ilang isa ka glass tutor nga may traces ng suspected shabu, mga empty transparent plastic sachet nga ginagamit sa pag-repack, black straw scoop, lighters kag surgical scissors. Sunod sa hepe, nakaagi na dakop ang mag-live-in sa kaso may angot man sa illegal nga droga apang nakagwa matapos mag-avail sang plea bargaining agreement. Sa number 4, nagdangat sa 4.7 billion pesos ang ginaduso nga budget sa Bacolod City. Inisunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya para sa 2026.
Ini ang mas mataas ng 350 million pesos nga budget subong nga tuig nga yara sa 4.4 billion. Suno kay gasataya ang pagtaas ng budget ginbase sa ginapaabot nga pagtaas man sa mabaton sa syudad nga National Tax Allotment o kun NTA o kun anay Internal Revenue Allotment o kun IRA halin sa national government. Subong nga tuig, ang NTA shares ng Bacolod naglabot sa 2.2 billion pesos. Ginpahayag ni gasataya nga ang dugang nga 350 million pesos nga pondo para sa mga iskolar sa syudad. Para nga pagpatungo kon implementasyon sa Bacolod City Comprehensive Health Program kon backchip, bulig sa mga vulnerable sectors kag para man sa mga mandatory expenses ng lokal nga panguluhan. Suno pa sa alkalde, ang pagtaas gamay lang gid base lang ini sa NTA share kag kada tuig nagasaka man. Dugang pa ni gasataya, gina-finalize pa sa executive branch ang local expenditure program para sa 2026 kag ginapaabot nga isumiti ini sa sanggunian panglungsod subong nga Biyernes o kun sa masunod nga semana. Ining ikaduha nga tuig ang LEP sa Bacolod magalabot sa billion peso mark. Friday siguro, most likely, mas matapos na namon. An increase of about 350 million from the present budget. So most likely mga 4.75 billion. Sa number 3, Kongreso ginapaabot nga magaduso sang 2.4 billion pesos nga national budget para sa sugar industry para sa 2026. Inigit pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa Miyerkules, Oktubre 8. Sa Senate Committee on Finance Subcommittee hearing, ginsiling ni Laurel nga ang Department of Budget and Management nag-allocate sang 1 billion para sa industriya sa National Expenditure Program. Para sa 2026 gang lower house ang nag-approve sa dugang 1.4 billion pesos. Kung maaprubahan sa Senado, mahatagan sang 2.4 billion sa 2026 ang sugar industry. Iyan naman pahayag sa mga senador nga ang Sugarcane Industry Development Act of 2015 kinahanglan sang amendments para mas mangin flexible ang paggamit sang pondo nga ginaprubahan sa Kongreso para mas mapaayo ang productivity sang sugar industry. Si Administrator Pablo Luis Ascona sang Sugar Regulatory Administration ang nagasuggest naman nga ang annual SIDA allocation para sa sugar industry pasakaan gikan sa 2 billion sa 5 billion pesos. Pila sa kinahanglanon suno sa iya amo ang modernize ang mga sentral at kasubong man ang farm mechanization. Si Senator Joseph Victor Ejercito, isa sa mga authors ng SIDA sa 2015, ang nagapangayo sang recommended amendments ng Department of Agriculture kag SRA para ini ang maaktuhan. Samtang isiling ni Escona nga wala sang plano sa sugar importation sa karon. Suno kay Escona, ginkasugtan na nila ni Secretary Laurel nga wala sang sugar importation talks tubtub sa Mayo kun sa Hunyo sang 2026 kung sa diin mayara sila sang patod nga kadamuon sang production. Record high din po yung production natin. Even though after El Nino po, so mababa yung actual yield per ton, but we recorded 2.085 million metric tons po of production. Pero sa sugarcane tons cane mill po, pinakamalaki sana po yun, 25.9 million. Kung gumanda lang yung yield po, sana medyo di na po tayo kailangan mag-import. Now sa SIDA naman po, yung ni-request po or suggestion po, sana madagdagan po yung pondo. Instead of 2 billion, maybe 5 billion or something. Yung 50% po still goes to farm-to-mill roads. Madami-dami pa po yung mga daan ng kailangan. Yeah, and we also would want, this is amendments na po ito, Mr. Chair. We would also want to include po yung modernization ng sugar mills and yung farm mechanization. Sa number 2, nadugangan sang isa pagigka-building nga gideklarar nga unsafe o kung hindi safe sa Hill Montilla National High School sa Sipalay City kasunod sang linog sang Martes nga adlaw. Anom na sa karon nga ginakabig unsafe. Ini suno sa kay Sipalay Disaster Risk Reduction Management Coordinator Jonilo Bugtae nga nagsilingman nga na hinyo na ang bulig sang Department of Public Works and Highways para magpatigayon sa structural integrity validation sa mga natungdan nga mga building. Sa Department of Education Schools Division of Sipalay nga report
nakasaad nga matapos mag-igo ang 6.9 magnitude galinog sa tong Setyembre 30. Apat ka mga building sa among eskwelahan ang ginabiso nga ipaiway ang paggamit. So October 7 naman sa mag-igo ang 5.1 magnitude galinog sa Sipalay City, ini ang nagresulta sa dugaang pagid nga mga crack kasubong man ang pagdako sang daan nga mga cracks sa mga building. Kasunod sang validation kag assessment ginabiso nga temporaryo ipauntat ang paggamit sa mga buildings sa Hill Montilla National High School main until further notice. Nakasaad sa report nga structurally stable man ang building base sa inspeksyon pero unsafe na para sa mga estudyante kag manunudlo bangod ang cracks kag damages ang nagadamo kada may pagtay-og kag hindi pa mapatod kung saan o matabo ang linog. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Grand Rosary Rally ang patigayunon sang simbahan Katolika sa Sabado nga adlaw kontra korupsyon. Ang mga placards hindi pwede mag-unod sang personal nga mga himubunot sa mga maupod sa rally. Dapat ang unod sang placards, scriptures gikan sa Biblia. Kadungan sang kapistahan sang Lady of the Most Holy Rosary, isa ka Grand Rosary Rally ang hiwaton sa syudad sang Bacolod. Maghalin sa 3 ka mga points ang mga magamarcha sa dalanon. Sa norte, matipon sa Queen of Peace Parish sa Redemptorist. Sa Santo Niño Shrine sa Bibi Galo sa east, samtang sa Sacred Heart Seminary naman sa south. Magluwas sa Diocese of Bacolod, ginimita naman ang mga Catholic schools sa University sa Bacolod sa sininga Grand Rosary Rally. Ipangamuyo kag ipanawagan sa gihapon ang transparency sa gobyerno kag ang pagkambyo sang sistema. Suno kay Diocese of Bacolod Bishop Patricio Buson, sentro sang ilang pagpangamuyo. Among flood control scandal nga para sa iya, isa ka dako nga inhustisya. Pumuluyo ang biktima diri, ilabi na ang mga pigado. Magapanawagan ng simbahan sang accountability, pagbalik sang hustisya kag pagkambyo sang sistema. Para sa obispo, madalom katama ang kultura sang korupsyon sa Pilipinas gani nagakinahanglan sa bago nga sistema. Luyag nila nga sundan ang nauna nga mga aksyon protesta kontra korupsyon para hindi maalimunaw ang himubunot sang tawo kontra korupsyon. Kag bangod isa ini ka prayer rally, hindi pagtugutan ang mga personal nga himubunot sa mga placards. Gusto sa simbahan nga mga scriptures kag verses sa Biblia may kaangtanan sa nagakatabo karon sa Pilipinas ang manginunod sa mga placards. Alas 12:30 sang udto ang assembly time kag magasugod ang prosesyon ala 1:30 sang hapon sini nga Sabado, Oktubre 11. Matipon ang tanan sa San Sebastian Cathedral pagkatapos sang rally kag magatakop ini sa isa ka misa. Ining scandalous ang flood control projects na nagatuhaw subong grabe gali, no? It's so appalling to see how much waste is done at the expense of lives and properties of our people. And it just ended up, they all just end up in the pockets of a few who are in power. So, sang aton ina mabatian, it was natural that the spontaneous response of the people was anger. Talagang galit na galit, akig na akig sa ining dako nga inhustisya. Sa Good Vibes, nagtakop sa isa ka programa ang Dayaw 2025, ang Indigenous People Festival diri sa Bacolod City. Pagkatapos ng 3 ka adlaw nga pasidungog sa kinaadman sa mga Indigenous People kon IP, opisyal nga nagtapos subong adlaw ang Dayaw 2025 Indigenous People Festival. Ang Indigenous People Festival nagapakita sa kultura kag tradisyon sa mga katutubo paagi sa mga presentation, exhibit, iban pang aktibidad kag pagpanikasug sa pagpreserba sa ilang kaugalingon nga kultura sa activity area sang SM City Bacolod subong nga hapon. Ginalakipan sang 36 ka mga tribo tanan gikan sa nagkanalain nga mga lugar sa Pilipinas ang yari sa Bacolod. Suksok ang ilatag sa ka mga tribal attire, ginpakilala ang sa mga tribo ang ilang mga kaugalingon.
Iniginhiwat upod sa lokal o kung lokal nga panguluan sa Bacolod kag mga organisasyon nga padayon nga nagasuporta sa pagsanyog sang ihibalo sa dako nga kontribusyon sa mga katutubo sa pagpakilala sang identity sang pungsod. Yara man sa programa si Undersecretary Myra Paz Abubakar sa Department of Tourism. Ang Dayao 2025 Festival nagapahanumdum liwat sang importansya sa pagpreserba sang aton nagliligan. Kag shoutout anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast Negros, Sir Roming. Watching from Pulupandan, si Gerardo Marquez, maayong hapon Sir Roming, Digicast Negros Island Region. Watching diri sa may barangay Mandalagan sa Bacolod City, si Chona Evangelista Caredo. Good afternoon Digicast Negros, watching from Singapore. Jessery Garucha Hivero, maulanon nga hapon kay Digicast Sir Roming, watching from Sarait, Himamaylan City. God bless everyone. Shout out kay Toto Sean Andre. Salamat gid. Si Stephanie Zaiko, maayong hapon Digicast Negros. Si Neil Kay Naparisyo, good PM Digicast Negros. Keep safe and God bless. Si Romel Mahilong Galyo, maulanon nga hapon sa Ruming. Keep safe everyone. Si Ma'am Lynn Superio Binalon, maayong hapon Digicast Negros and Choy Ruming. Pa-shout out sa champion sa unit Meet Football Team Bata FC, the original Bata Lions High School students kag sa coach na si Coach Nonoy Carpena kag teacher coach Ma'am Tabada. Congratulations sa inyo. Kag si Jeneline Raboy, good afternoon Digicast Negros. Keep safe everyone. Kag amoy itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.